Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga namon tagpalabati region-wide, mga palagad kita sa nabilini sa kaoras. 11 minutos karon nga adlaw Huwebes, petsa 24. Sa Huwebes naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kamuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa nga mga correspondent sa liwat na Manila, sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sini kapolisan Central Southern, dala ang Northern Negros, pati ang Napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sinimata kadulungan oras sa kagabihon, kaina pa nagalambiyong Patrol 2. Liwat naman aton nga bantayan kagimusuan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is, ang tagbantay sa oras sa kagabihon. Aksyon, John Diaz. Back to back sa aton nga piloto aksyon, Ninyo Bugina. Ang aton mga pagbantay sang update sa balita national, balita international, COVID-19. Ang pagkuha, invasion sang pungsod Russia sa Ukraine. Inaman ang ginatutukan sang News Center naton with Action Dale Salazar. Gusto ko dyan sa kupon sang pungsod Russia ang Ukraine. Isabong amat-amat atong gira. So, ang karuluo itong aton nga mga OFW. Even ang mga Ukrainians to, ngara ga istarda do, sus, kakululbaan. Makitaan mo sa picture dara sa post sa Facebook page sa Aksyon Radio. Ang naluuyan ko sa tanan, ang mga senior citizen kag ang mga magagmay pa nga mga kabataan. Oh, Diyos ko. So, pinot dughan mo.
malupok ang korason mo kung maglantaw ka sa mga footages kag picture bala sa mga foreign correspondent, specialmente television. O ginakumos ang korason mo, maglantaw ka sa mga tao bala nga nagasipit kag guyod sa ila syado kagagmay pa nga mga kabataan. Iban nga sumunong ginatiti pa. Sa edad ba nila nga way kamuhang-muhang sa kalibutan, bago pa na natubuan sang buot. Tapos sama pa ng magya nila sa ilang lugar. Iniya gira mundial giniya. Ito nga sang Russia kag Ukraine. Pati ang NATO kang Estados Unidos, iban nga mga European countries nagapariser na sang suporta sa Ukraine. Si Vladimir Putin, di mo man niya basta-basta mapahog lang. Mabato niya ang presidente sa Russia, si Putin. Kuan gid, amo ning balantayan sumunggid ang mga kaalyado sang mga pungsod sang Ukraine. Isa dira ang Estados Unidos. Amo na karon nagabantay sa pila ka mga border. May mga airstrike na, may mga missiles na nga ginapalupad ang Russia. Sus kakululbaan. Matupaan ng lugar mo baw. Basta iyawan ka pamudyo sa tinae, ba't ikulol man kukurason kung di maglalapta na. Sus. Ang akong gandiri ang naluyan, mga tigulang na bla. Ang ining mga kabataan nga do. Katsa ko do, bago nga nagtakang-takang. Ginaguyod sa stroller nila. Ito ginakumos ang kurason mo. Hindi ko pura palayo, kung matabo man sa aton, di ba? Anong sakit na batsagon? Gabay pa nga matagaan ini sa medios posibles nga mauntat ng papamuang kwan ang pag-atake sang Russia sa Ukraine sa ginatawag ng ilang peace katawhayan. Ay makaluluoy ang mga sibilyan nga madalahig sining gira mundial sang pungsod Ukraine kag sang Russia. Makit-an mo ni sang unang sa mga pelikula, subong makit-an mo na sa aktual. Grabe gidya. May mga repatriation na nga gipreparar ang aton imbahada dito sa pungsod Ukraine. Sa iman sa Russia kung do kitang lanon gid. Para concentration subong sang aton siling Foreign Affairs Department amo ang Ukraine kito linibo man to nga aton nga mga OFW nga ara man sa Ukraine mo. Ang pungsod sang Poland nag-offer na sa ilang border ang tanan nga mga refugee nga magahalin sa Ukraine batunon sang Poland bisan wala ka bisa kung naling ka sa Ukraine. Pasalamat na rin sa mga pungsod nga kalyado sa Ukraine. Kaya matagaan nila sang exit ang luyag niya magwa sa Ukraine anay agod nga maglikaw sining gera mundial. Masubong mabatsagan na sa Ukraine kag sang Russia. Di ang Russia isa ini sa mga pinaka powerful na nasyon sa bilog nga kalibutan. Naga-produce nila sang atomic bomb. Munang kululbaan o pira palayo lang sabay pa nga masanagan ang kaminsaro ni President Putin sa ginahimo yung planong agawon ang Ukraine kag ipaidalom sa iya kontrol kag supervision ay Portino. Mga
high power firearms sang Ukraine kag sang Russia na ginawa na plus sa suporta man sang NATO ag mga kalyadong European countries sa Ukraine nagpadala na sang armaments agud ibato sa mga ginatos kalibo ang mga tropa sang Russia amat-amat na nagasulod sa border nagatingwa sang Ukraine. O kabay pa nga ang peace nagapabilin sining duha karon sa mga pungsod. Kabay pa nga masanagan sila sang aton nga Ginoo nga untaton ining away nila kiti wala ini sa dangtan nga maayo ang makaluluoy sini ang mga sibilyan. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:58 na. First batch sa ato sa nga mga greetings. May gabi dira kay Unamor, Dimujier, Gerans Barela, asawa si Jessica Barela, ara na sila. Check attendance mas Toto Rami Samson. Wow, magabi dira kay Toto Rami Samson. Kay Donald Kabasag, Mrs. Celia Kabasag, ara man. Si Mr. and Mrs. Jobin Pimentel, pare kamusta ka? Ara na si Mr. and Mrs. Jobin Pimentel. Pa-check attendance lang sila ni Kumari Ko Hassel, Ohilia, Bas, Toto Makoy Janiso. Kalit kadali. Gabi dira kay Toto Makoy Janiso. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, may gabigit. Kay Kadi Laurilia. Ara na sila. Si Helen Esco Sarita, ara sa Morsa, check attendance man. Sila ni Jocelyn ni Buon Dispoho. Kay SFO4, Sir Benji Di Paula, and the company sang Bureau of Fire Protection Substation. Dira sa Barangay Panokoy, ara na sila. Full force na. Amuman si Rodora Shuko, pa-check attendance man. Mr. and Mrs. sa Pablito Benedicto dira sa Barangay Mina Sipalay. Sa mga taga-Pil Power da mayang gabi. Ayos, i-check ta kato sila tagbantay sa kagabihon, nagalagulad na sa sining ang mga trion. Ari ang observation report sa ato sila Patrol 2. Unaon ta, Action John Diaz in action. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action John Diaz, John, waswas. Isip ko ay gulong-gulo ang natabos at Ukraine ko no. Ayun, di turma. Vladimir. Sa lang do makaslide pa ko sa akong dila. Ang ano? Ang makasiguro ko Vladimir Gonzales. Oh, hindi ka mapili kaya ka City Councilor sa Bacolod si Sir Vladimir Gonzales, ya. Dikto ka na lang sa Putin. Kami Putin niya Putin. Hindi na lang kuya Vladimir, hindi ko kay Putin na. Ano ka lang, be? Kay Vladimir na lang kuya gani. Kay Vladimir ka na lang. Oo, hindi lang kuya kay Putin to Okay. Ano na. Kabala nga lang Vladimir Putin. Oh. Amo to yung tabo ang masulod sa utok. Gani, ti kalaluoy gidakson niya kalukad lang natin pero dong miserable sa pagkabuhit sa tao sa lugar to. May ginakontak ko to gani kay basig na pwede makita buwas. Okay. Ang taga Negros to sa ito ko nara sa gapon sa Ukraine. Kung ano sitwasyon na nila kay may nakakita o ginashare nila sa online Facebook lang sitwasyon dito sa Ukraine. Gani. Dito first time ko kita action na nga mga totoo yung mga misa ng gera nga magsaga mo do mga fireworks bla. Oo, sa una sa mga pelikula mo makita sa mong aktual ara na gid ya. Actual na. Oh, totoo din nga missiles. Oh. Pero tingnan mga pwersa nila ni mga kumunta pila gal klibo ning ilang mga aircraft ni. Oh.
away nga mga tangkidigira. Kay isa na sa mga powerful ang nasyon ang Russia. Sus. Gani. Naglogon. Pinaka, ano, man? Naglogan mong Russia nga, but I think pangapat kon pangatlo na sila sa isa ka mga powerful nga nasyon sa bilog kakalibutan. Walang taon daw sila, naksunari ka pangaduwa. Ka pa nga? Pangaduwa na sila eh. Duwar sa Amerika mo una, kon Number one China. ang China. China, no? China, sila, tapos ang Black Korea, pagin. North Korea, grabe man. Sus. May nuclear pagin yung North Korea, ya. Muna mga delikado nga mga nasyon nga kung magira mundial ba, pero palayo lang. Yawan, kaginiya. Ang dako lang yung actually pwersa, ang Amerika, kaya mo na tayo mga armado, dada nila. Kagaway labot siya na, ati, Russia, hindi kanya mapiperdi man eh. Ay, hindi na yung palupig, ya. Sus, Putin pa. Si Putin pa, nag-protein na Hindi na kuya mag-upod kay Putin, kay Gonzales na lang kuya. Dari ka na lang yung lokal. Hindi na lang ko kay Sir Vladimir Gonzales, hindi ko kay Vladimir Putin niya. Amo na gani, sa Pinoy pa mo yun, hindi na matabo sa ton, kaya po pertigid niya peligro. Tisubong nga ni Gordo, may mga Pinoy na nga nakabansi puli, no? Damo, naksunod ka matamat na nila ginapapuli. Oo. Kinaligad pa nga warning sila mo, mga kandidato na nagaling sa presidente, nga Ako panawagan. pag-insinti ko doon may 6, 8 na nag-una nakabot dire, buwas doon may 4 ka manugabot mo. Kaya do pagkabalo, kung sunod do mga 300 plus lang to na sila. Hindi man sila nakalabot sa kalibo. Hindi klabot sa klibo. Ati mapos na i-repatriate kag sa iluhon sa gobyerno ta kung todo nila. Okay, do 300 pila na kanila. Kaya nakalawag na sa Drisa DZH na to. Okay. Dumduman kaya do may mga interview sa mga kandidato. May nakalawag na kandidato kung nung numero do mga 300 plus lang na to sila gali sa Ukraine. Okay. Tido kapos ng i-monitor ang problema sinato kay ang Ukraine dan laban matudaan mga duta bla ko lagpat ng kadutaan. Gani. Sila kalagka man mga lugar. Kakalayo gid nga mga lugar. Kalagyo ginaksulit lapad na mong ang Ukraine isa na sa lapad nga mga area digto. Pero mas damo population ng Pilipinas sa ila kay ila to population gidabot na 40 milyones mong. Oo. Ang Pilipinas si rabot 10 milyones siya wan pag na damo tao diato niya eh. Gani man galing mo na wala diyan sa gira, pero naluya ko lang mga citizen kani mga kabataan nga batsa ko do bago lang tikang-tikang. Pwede mga kabataan gid. Grabe. Kita ko sa mga videos nga ginapadala sa aton Dre. Usually ang mga kabataan mo gining makaluluoy actually may mga misa nga ginapadala. Gani. Ano pagwa statement gali si Vladimir Putin bago lang sa international niya nga station 17 minutes ago. Okay. Dogin yung nga sila gitod ka pabomba do. Ginako ya. Ginako ya sila ginagalansar sa mga opensiba nila to. Grabe no. Pero tirada po mga dagko kung mabibin ng karaguba to gili sa may Ukraine no? Si Putin yan, hindi mo na ibadiktahan mo. Hindi niya. May kagulingon niya kakalibutan. Kiwi lang ng ulo na yan, pero yawa ka na yung pagkablaw. Ang rason niya, makabato siya kung sa sino pa nga nasyon niya kuno mo. Oo, dugat tingig lang ng ulo, yaway nagangirit-ngirit at sunarik eh. Grabe. Duhay kinakita, atod man sa mga videos sa tanan doon nga mga interaction niya, duhay kinakita, atod tao nga kablaw Kung ka seryoso, sansuray na, ito suplado. Plado, gini, kita mo yung mga kabataan, way gini na pagkilala sa publiko? Wala gid. Puro ito yung Yung pamilya, seguridad. way ni nakakilala siya sa pamilya, ya? Grabe ng seguridad ni Putin niya when it comes sa pamilya ya. Amo na nga wala ina gina-presentar sa publiko. Way gini namin nakakilala siya bata, iya pamilya. Way na nakabalo yung lugar. Kabalog siya kung ano matabo mo sa pamilya ko ng kaso mo. Tima, kumugidugay na sa bagapungko da. Sus, grabe. Mga lapit 2 ka dekada na. Sa mugid. Nasa ang presidente dala sa may Russia action na Ano ka mag-Russian president ka? Sus, ano ka powerful nga lugar? Lapad-lapad niya kay damdamo nang may gitang sakop sa una kabay. Sa una, nakakadto ko sa una sa Moscow, gamay pa ko to mo. Nakalagaw pag bunyag ko dito. Moscow di sa bulok, bro. Grabe ng mga lugar, no? Pwerte ganing ang lugar. Kaya dumdum mga sa Soviet Union to bla. Oo, ang mga gira-gira sa una to. Sa dami pa rin sa pelikula. una. Pang anong angkon ng mga pungsod pag hindi nadaan. Grabe sa una, tas ang chimpo ni Hitler. Hitler. Grabe sa una nila. Sus.
Pwerte na tayo action Kaya direct. pamuyungon talang dyan nga masanagan man ay kag mapayo-payuhan ni si Presidente Putin. Parang nga bo, Gani. mauntat ang gira kaya bo. Huwag ginigapon di siyang pagdaog Padaog. ang makaruluoy diyang mga sibilyan nga maulamit action dyan crossfire. Way ginapadaog da sa ilang nga duha. Oo. Kay timakon mo hilway na tong isa ka pungsod agahon ng pagidya. Tiga ni mantiga ang kwan bla ang hambal sa presidente sa niya kalma lang kamo di ka mo magpanik di mo panik di mo gululupad ang missiles di ka pa magpanik sa nay kag pabiling ka pas balay mo da sus Bulbaan sito kay tinagdeklara na martial law. oh temo na gani nga siningkuti ang mga taga Ukraine nga nga nagalikaw sa gamo amo na ya ang maninghuwa ya bisan paano makagwa sa sinang lugar. Kagi ang kalakip ng mga OFW kon ako sila kung ano ginman total mo na sitwasyon nagaon na kamapuli so antes pa maglalang sitwasyon dira Gani. ang obra mapangita na kunari ka mo diya paglabot diya tamo Correct. ka diya obra kung gusto Importante mo ng buhi aid ka. ha Importante buhi ka. importante buhi ka importante na salbar mo kog lingon mo Oh. kay kung to ka pagkamamba ka bakit ya to obra mo pero kung lampusan ket mo ka mga missile dispersa mo gid Kung ikaw may pamilya, kung ikaw may ari pamilya sa Pilipinas, di ginapukwat ng buli sa pamilya ni. oo pati yung pamilya mo di man nagkibang mas la. Oo. Ang mga mga sitwasyon ti kakatabo gid ang ginaambal nila sa dobla nga may matabo gid uli nga bago na naman nga gera. Pero way man natong ginapangayo gid gusto nang ila digto ginunahan ginabi ka rasa mo ay di bagay sa ambal ni Biden gani blas ang Amerika way kay di ba basulon rasa kini Balo ka mong rasa ni, gipos-ipos may mga kalyado man nga pungsod mo. Ati sabi ang sainay. Oo. Tiyan mo na nga delikado na kung mag-tingo puwersa sa tanan kay mansig pa-indis-indis na mo. Gani labi na nga pero ano man mayo man kay ang United Nations may tindog mga ila. Oo. Ang Great Britain, ang Britanya, bala dako man nga pungsod, mayara man nila nga panindugan ang Amerika, mayara man tontang ang Afrika kung ano naman sa Afrika ya, no? Oo. Mahal man ganing alis subangan na mo nyo, kaya pinagusto lang sa lakat, o ka pinasa balik-balik, subang ko niyo. Sino na? Terasik pa sang lakat ya, Sino na? problema sa paminsaro na. Ate mo na namin, kuan, pahiga doon. Dalawang to sa kuan sa Ukraine, basi mampawan. Oo. Ay, maring kami sa tuturan ng mga kakson, ari kami diri sa may Bacolod City Government Center. Oo. Noon sila ni aksonere, kataong-taong gid diri. Doon ko na bisa wala tao aksonere sa NGC. Doon man sa ganun lang doon ka tagsik, doon ka malipayon diri sa may NGC ground. Nalingaw ko sa duga. Ang taong black ka naging dugang sa disenyo. Oo. May mga suga nga mga colorful nga kapasaka pababaw. Ang ginbutang nila sa fasad aksonere. Very good. Do ka tao mula kay gula labot sina ginula ni ring kakas ang design sa Bacolodiab. Oo. Ara gyapon ti. Okay. Amo ko do ka sadyang ang pamatsaga no plus may blue music di sila. Ang gwasa na do, alive na alive ba? Oh, alive na alive oh, sila. ang tao maglagaw do, at least bisan paano, bala maka ginhawa, mabladalo, maka pa miyo-miyo da. Oo, do totoo di liwang ginatawag nila. Oo. At do mamatsagan mo gid sa rin malipayon kay mag-amo ko ganito ti singado di panaob. Kay do ka do nalingaw ko la tulok sa mga suga di ka matisenyo. Gani. Pag sunod mo tuod gid man do kumpara mo sa una nga do ka perte ka boring abi kay ti way ka gid makita way ka gid kalingawan. Oo. Dili bisan ikaw lang isa guro kun duha ka mo pulupong ko kadi mlingaw ka gid mo. Gani. Kita mo sa mga gabi ko ako yung picture kita ako yung video ang sitwasyon dito ko na makita na action ray. Pero bakit ang gid action ray yung tahom ang sa may Bacolod City Government Center. Mayo gid ako dos man kay Mayor Bing sa pagpabili ni isang design di Oo, kung ako kay Mayor Bing, dahil pabili nila kay makatag pa na attraction dugang sa mga nagalagaw-lagaw na dyan. Oo, ilabi na nga ti. Hindi naman nato na lipod sa ibalos ang tanan na matamat na may ginagadula nga naganubo ang kaso sa COVID. Wow, oo. Pero dugang ni pakakas problema blas ang iban. Gani. Maklagaw-lagaw ka di ka makapulupongko, ka makahaklok ka piska nga ngin, may problema. Ang gwas na daw, kwan na daw, stress reliever. Na, stress reliever mo ni. Pwede ka di ka tulo tambay. Gani. Of course, hindi ka na magdala sa mga ilimnon pagkaon sunod dira. Pero kung gusto mo na mag-ribot-ribot, kaya pulo picture, pwede gid. Oo. Tao mama, yung kay desisyon na nila diri ni Mayor nga itiner. Ini yung disenyo, reaction. No? Gani. Speaking of Mayor, may gabi dira kay kay Kagawad Jonathan Diaz. Oo, kapote. Sa birthday sa Marapong, no? Birthday at nakapa-kwan ka to, nakapa-birthday ka? Why gani kay kasako sa nga daan. Oo, gani man.
Abi ko gani, ikaw yung na-birthdayan niya. Uwaay man, kay iti, balok naman sa trabaho to, mga mo man mo. Gani man, di man gabi na kay Kapitan. Kap, way gida kap. Amo ginagani. Oo, si... Masisako ni Kap, Gulpi daw Councilor. si Kapitan Diaz daw, walang imbitar si Kapitan Diaz pa birthday ni Councilor Jonathan Diaz Jr. raw. Gani, isang do sa Martes, do partigo kasako kay Dodamo, kay Ang lain. Gulpi birthdayan niya. Ang layo sabto ni Kapitan ng tigaga, hulat ka pa imbintaro, tali ka, tukal na matomato. Total, lapit mo na sa tabok mo na sa imo. Ano mo, payo kaya Capcom makadumdum ka man. Gani. Total, hindi pa Sako ba magdugay. si Kapitan Madilin na? Oo, gani. Di ba tungan to sa niya, no? Ni Kagawad Peter. Ano to, blabla mo? Oo, sila nakakawat Peter to. Oo, dungan. Sila lang Kagawad Peter Martes to. Martes, yes, correct. Martes, pangadlaw? 22. Oo, sakto na. Hmm. Oo, tapos sa moto pagka Merkules, ano doon yung Merkules? Nagbukas ang SJU. Oh. Martes o Merkules? Martes ang SJU nagbukas, no? Ang ano? Ang kay Sir Stephen Oy, Martes, di ba? Martes to. Ba't lipat ko? Martes, siguro kay Duday. O, mo to eh. Siguro. Lipat Oo, ko. ang sa may circumferential, di ba? Oo. Ang ila branch to, do Martes to nagbukas lamong. Siguro, Pwede mo dungan, siguro. ito ako sunereka. Ganun eh. Kagapon, may birthday man kagapon. Sino birthday kapon? Si Domingo Modocmon Lopez, way gisa ka Ay, oo, si Sir Munopis. Huwag ka pa dala libi, no? Nagani, way gisa ka Si libi tali kag... Kuan, Makdo? Way Ay, mo noong ko sabi karon be. Basi ko rin masay papadala sa karon gudugay. Ati, wala tulapon to lang eh. Imonta midnight snack eh. Ay, mayo gina, no? Oo. Birthday gapon eh, 23. Gani. Lucky 23, gito actually. So, mga 24, daw kita may nabalaan, may birthday so far. Why. Why, gid, action Eric, no? Alam mo, gabi dira kay Police Captain Amelin Vargas nga on duty sa mga gabi Oo. sa area sa station number 3, no? Kasi sa talang mga kapulisan, mga kaaksyon, diri sa may palibot ng sunod sa bakod. Sa Gyapo nagababilin, medyo nagatulot-talit niya sa ibang dira nagagwa, piparag mo pa yun, hindi na kompakta, no? Nagatulot-talitigid man sa lugar. May naman nga patak ng alis kalangitan, pero tiba natin nga mga kaaksyon, enjoy Gyapon, kaya tiyo may nagabaligya. Madali sa tubang pala sa ate ko, may mga street food, finger foods, may mga hotcake, oy, fishball, balota, mani, may popcorn man, may alibigya, mangga, ganyan, kompletos, ricados, mga kaaksyon. So, paano ng pinakaling sitwasyon sa palibot sa sunod sa bakulod sa mga kagabiyon, mga kaaksyon. Yang Bentalya, karon nasa pinakamaksyon balita batay sa mga aksyon sa Gyapon sa itong pagpangalagad. Report gikan sa patrol ang taglibot sa bakulod aksyon John Diaz. Ganagasiling sa totoong mga kaaksyon sa nagkamang nga bahin sa Pinas. Labotan ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita aksyon sa bakulod aksyon radyo. Laging nasa gitna ng aksyon. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. Salamat Ginaksyon John Diaz. There you have it. Unang report sa patrol sitwasyon sa Bacolod. Balikan na karon sa Aksyon John Diaz sa iya sininga pagbalik pangalagad. Sa latipo niya sininga mga police report. Magabi nila kay Twister Simbrano. Steady force lang ha. New Jersey, araman si Shane Anthony. Humalumina. J. Maghamantok. Check attendance lang. Kay Madam Dibi Negracia dira sa Manville Royal sa Division. Sa Barangay Parocoy, nagatutok na sa tabalaga. Nabaman si Suzette Morancil Gautier. Uy, nonoy paglumutan. And family, no? May gabi dira sa imo. Rene Ison Jr. Dira sa Batangas. May gabi gid. Dulce Harjo Pakalinga. Si Katendans na Katiber. Mayong nga gabi dira sa imo. Si Toto Ronnie Gordon and family. Ara na. Jun Patag. Si Ray Flores Barrioga. Ara na. Si Herd Lisa Castillo Mahilom. Dira sa DSB. Marilo Trabilia Catinoy. Cady Laurilia. Pa-check attendance lang. Ay, puwerti. Bao si Madam Uyen Colmenares. Check attendance, madam. Si Madam Uyen Colmenares, nagatamyaw lang kay former Congressman Nery Colmenares. Wala ko rin nga pagpaurok-urok. Salamat gid, Madam Owen.
Sa imo padayon nga pagsuporta diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa imong kay Toto Ronnie Gordon. Ayos! Sige. Arat sa dahon tara ang mga aksyon balita ra outside Metro Bacolod. Unahon tara report na tipon ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Roger Gutib. Line number 2 sa report. Jer! Maayong gabi! Was Jer! Yes, action na rin may gabi sa itong mga ka-aksyon. Sa itong dari, sa narik ka pantimpo, karoon daw, medyo gada, tulot-aliti. Amon di kay na do tulo temprano pag ito las 8 pag nagbundak ulan dugay naguntat naman subong ga tulo taliti naman no. Oo, ariyo ga, tulot-aliti, kaya na ga, hindi ko isa mga dasig, pero kung, di ba, ka motor-motor ka na ito, Bonti ka na, kadelikado mang motor-motor kasi mga basa yubon-yubunan mo. ate, laban eh. Oo. Gamo niya, gamo siya. May ara ka man da double tire. Ate, mayari taliya, kung ni Diaruga. Maglagaw ka mo ni misis mo sa kaya kagin nga may atop hindi ka maglakat nga wala atop. Ay, ito, tao. Oo. Kaya budlay sang tulo trangkaso dan subongsos. Correct, kasunarek mo. Sige po niya maghalong kita bisa nagbubuno-buo na gitman ang COVID-19 sa Gani. ating nga probinsya. Hmm. Kaina daw, damo-damo tawo sa Sagay City Park, pero daw kadali lang. Tungod Dali lang. Napatay nang ila da nga ga piswit da. Ate, Sige ginapatay pa? man lang mga before 10 o'clock, pero Okay. kinigagabi daw, wala mapahuni. Kaya namit na sila da nga pulo fountain da no. Amo gani, kasi yung una di, kung na diyo, mga lamisa, di siya una, mga salad bra, pagkaroon siya itong tidlo na. Oo. Oo, siya doon nakatidlo, sinayla, kakanamit yung mga lights bala. Oh. Nga ginbutang, friendly city park na niya ang Sagay City Park, kapit pa kasi sa palabuton nga Marso, kapistahan naman di, Ay tuod no. sa siyudad ng Sagay, sa Sinigal Festival, ambot kon ma-decide na sila sa fiesta gid nga para sa una kung bate kung siguro kon lang ay dito. Siguro magpista guro dati hasta na guro aksyon na ni Roger sa mulo sa misa lang ana no. Ate amo gid kita Ang mga tradisyon sa mga badawag syudad din mga dulo dance parade ipaiwat lang guro na. na correct oh tumo Oo. gid lantaw naton. Kaga kaina nagapatigan man sa checkpoint man ang mga katapos sa kapulisan sa siyudad ng Sagay. Oo. Ay sa to kapulis kay na niya siya ban ng arada sa kuno sa ano. Ya, sir, yan na sang reporter sa Aksyon Radio. Oo. Kay gutib na. Kao sir, niya bi pambalat sa nga paulunhan niya lang. Kung basi kung masangit sa uler na karon. Wow. Aragin siya, lapit sa sideboard. Oo, te. Si kinagtuan kayo na si Mrs. sa sulod sa Laksan. Oo. Sa Gabalon nga ko din ko. Yan siya tuto sa, sa police station ka, kwa sa balita. Oo, te. Ate, kinagtumangan nila ito ginabalan ko sa police officer. Nga sila nga, sir, hingi mo ko na uban to, tunga-tunga mo hugin para nga mabubuan. Ano para king mo nag-agaw ko sa Dalanaw? Why mana, galing kay aral lapit sa ila sa inboard daw. Ah, okay. Lapit sila sa ila, nabilang na butang kuan blang, Comelec checkpoint. Ah, okay. Kasi tungkol sila, ang howler, kung daw lagbang slakyan, diba, sibla kung mahagit ko nung ako nga slakyan. Ati kay concern mo sila kati at ginadipintisahan niya man ang salakyan mo. Oo, agin pa, kung ako lang rin kagawa, si magaskasan. Masunere ka. Te, arana na, at least nakuha na yun? Oo, siya kay, nga sir, gabi ka ng permi, no? Siya, kita na mo ni permi nga, gatambay ko. Ikaw, bilo ka, nga ako to area to sa amon to, nga ginistalaan, wala signal. Oo. Sige, report ako sa Aksyon Radio live. Nan. Oo. Ano gusto mo, i-report ka? Oo, di ko ganin ko, inang inyo lang nga, ano, inang inyo din nga checkpoint, eh. Ah. O siya ga live na. Oo. So, timingan nga mag-checkpoint ba ka mo. Sige, gina-live ko na. Tinambal nila? Hindi pa ka muna. Oo. Feeling ko, galing si
si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, Oo. daw, huwag siya ka panapak. Do kaalop yung kasi man opisyal ano? Oo, bisan sa interview ko siya do kapulo plagyo blaw, di bro opisyal law. Yan, mali, kahapon, ko ako balita din niya. Sila siyang pulis niya, RSUPO. Oo. So, sir, may gabi, naka-short lang siya. Oo. Sibilyan. Oo. Sir, may gabi na. Oo. Sir, magandang gabi, kaya sa Tagalog niyo mo. Oo. Oo, magandang gabi, kailan to sa TV. Oo. Sa may disofficer, bla. Te. Sa huli, siling ko, sir, ko ako ni balita. Oo. Ipost na siya, lang to siya pong TV. Oo. Sa huli, kaya sir, nyapon ako no. Oo. Tayo yung magkatindog, maglakad. Ay, gali. Yan, panyapong na. Oo. Gutom ko tayo sa tumutan, na laskaran niya. Ayo di purma. Abot naman mo. Abot ka kung magbuno ko karon maupod gini karon. Tanda man si Colonel Lieutenant Colonel Guadalupe mo na mo. May pa talaga magpulupan nila kada na nya abot rin si Roger ni agaro man ni karon di kini magindi mo. Lain ba na siyang galing kasi mugid man nagoro ang kinaiya ni Colonel Guadalupe. Oo, nga daw, oo. Let's talk more action siguro. No. Less talk, less mistake. Oh, na. Oh. Ang kanya guro, basi kung sa mga kwanto, basi kung less talk, less mistake, basi kung colorless man siya blau. Ayo di purma. Talaga guro may mga tao sa kanila tak ang maghambal bla no mga tao nga mo no. Ako hindi man babugnohon hindi man hindi man magsapak si mo. Ako ginawa kasi talaga kon Daw wala way kang blahangpon siya. daw kasi lang si ibang hipip na nga. Dalyan na ya. Oo, Jer, kung kuha na Jer, anong malagad ta, daw mo na bla, no? Kay, most likely, mo na mga pro sa mga hippie, bisa dili ka sa Bacolod, kanto ka sa pisina ni Estupa, ni Saruna, ni Bonilla, Hindi mo daw... Daw may hangpon kasi na. Daw makasiling kapag ganing nga dahil lagi sir kay una ako balita rin sir. Gali kay may haraman, hindi makita na, hindi man niya sila kay Lieutenant Colonel Guadalupe, ha. Meron ka nga ibang opisyal ka nagtaas ng ranggo, doon naghanginon. Gali. Oo! Doon naghanginon, blang, we're not repairing Lieutenant Colonel Guadalupe, ha. Pero meron iba yung opisyal nga ang nagtaas ng ranggo nila. Ay, doon tanak lalasi mo. Ayo di purma. Oo. Kung sa tawagan mo sa cellphone, ay, way kasabat, ka sa una, sang hindi pa taas ranggo sa una do, katatawag mo do, kanami siya. Kasi may mga amo na may mga bugid na guro. Siling ko, may mga tao, yung mga guro nga hanginon, guro nga kung magsakat na ranggo la do. Matsyag la do, hari na sila guro. I don't know, no? Correct me if I'm wrong, no? Nga sa una, sa mga ultimo, pala sa una, tawagan mo sila do, katasing mo lang. Pero nga kayo nagbulak-bulak ng ilang abaga do, hindi nagkaklala si mo, do, hindi naman napak si mo. Tawagan mo ko sa do, di ba masabat cellphone nila, hindi ka ba doon sila ang katatawag mo, balita dahil na mong. Ay, tana, way ka sa labat. Diba, si ko siya una, guro, Oo. ang iya nga ginawa, gina-idolize nga banda, bakit inang Eagle. Nga, anong kanta sa Eagle Saw? Ang Eagles mo, dasing ni mag-call niya. Anong kanta sa Eagle Saw? Yung mga, mga Hotel California, New Kid in Town. Ay Pero na. di gurong saka, gurong iya nga, ranggo, basi ko nang iya na paborito nga banda, Air Supply na. Kaya mo na nga may hangin na siya. Ayo di purma. Unang kilala ko pag niya less talk, less mistake, more talk, more mistake, no talk, no utok. Ayo di purma. So tayo ni Sir Pab mong Ayo, Toda. Oy, si Toto Albert
Total Big Poy Nulan, ano ka monitor sa to, no? Ayaw, sorry. Oh, Total Big Poy Nulan, sir, may gabi. Musta daw, ay kaginagapit-apit sa kundi. Do kasako, isubong kag do ginakarir mo na subong, ano nga? Balik-balik ka to. Inang nagambal siya mga list mistake. Oh, less talk, less mistake. Oo. More talk, more mistake. Oo. No talk, no talk. No. Ayo di purma. Kaya pelikula na yan, nag-text sa imo na. Oh. May tama ka. Ay, oo. Kalibutan. Oto naman kadlaw si Total Big Poy Nulan sa ato nga duwa sa ubrat ni. Sige na kay chimpo ko mga lawig-lawig chimpo ko to nami kay di. Sige na kay ginalingaw mo ko. Gali daw katulog ko na ko. Hapot na sige damgol ako na Dasan ikaw lang isig-isig yala si Lataran Canal Guadalupe kuan Bulubog na. bugno ka ma sa Solina matak-alam na sa simo. Gani, may ara bang gani. Basta bata man sa Solina simo na. Oo, nang diri ko gani. Daw pareho man tumlang kilala ko kandidato. Bla nga. Kaya kung di mo ko makita, dir kuita lang nga. Makita mo subaan, kuita. Sa merkado, kuita lang. Bisan ka natulog ko, kuita lang. Oo. Nakaidugay mo nga kuhet. Matindog lang na. Ayo di purma. Sige ka ito balita daw. Sige na. Was-was na. Gali. Wala gid man aksiyonere kami sa balita. Pero Hati-hati ko ginalingaw mo ko kay. update lang ko aksiyonere kaya paggulo kadlaw ta. Oo. May rason man aksiyonere kaya man siyudad sa Cadiz aksiyonere may ara na lang 6 ka kaso aktibo. Oh, very Sa good. COVID-19. Very Sige good, na po very di good. aksiyonere nga Ang makuloy ka na Jerwan, naglikan nga adlaw, zero case kami ha. sa panibag ko nga kaso, bro. Oo, gani, pero subundo na may apat, anom na Pero naman. may ara gid ya remaining Oo. Ariya, 6 na lang gid niya. Oo. O, 6 na lang. Kag, actually, ang amon nga quarantine facility, di ko rin sa kalapad-lapad ba? May 3 lang bilugunod. Oo. May ara pa nga sa may ara admitted sa Cadiz District Hospital isa, may ara ma-admitted sa Teresa sa Lopez Salandone Provincial Hospital isa. Oo. Kag ang naka-home quarantine aksiyonere, kaya 6 na lang. Very good. Ining naka-home quarantine, mga manugayo na siya. Amo na ginapasalamatan man naton direct kasi sa siyudad ng Cadiz subong ang mga amon di ba lang mga beaches kana sa 60% na ang ila sining nga kapasidad mga 60% daw ay naman naging stricto kung mag 100% kani. Oo. Sa kay din na section Grossman te kana to sa section district wala. Oo. Ano na ilang full blast na ilang man sila nga operation pero Oo. observe gid sa minimum health protocol. Yes, amugid. Amo gina Japon siyudad sang Sagay Action Eric Ariman kay daw nga salamat man Japon ta sinikaban sa siyudad sang Sagay actually siyam na lang. Siyam na lang so tag 1 digit sa langit Action Eric. Ang confirm nga kaso isa subong adlaw may 3 nga naka-recover. Oo. So ginbuhin ini sa sa remaining to nga 11 plus isa 12 plus konbuhinan 3 siyam may 36 pagaling ka mga person under monitoring. Okay. 8 ang admitted pa sa hospital pero wala na sa unod ang amon diri nga isolation center sa quarantine facility wala na ya unod 28 ara naka-home quarantine. Okay. So far, mo na, daw medyo masiling naton nga kagyapon ang vaccination, ara, nga padayon sa tagsa-tagsa ka mga lugar. Kaya mo ni ganilang tao nga tungod sang operasyon na ba sa pagpabakuna na sa pinalaton ka mga kultura. Na mo ni nga resulta man aksiyonere, nga kung si Mayor Sir Di Maranyon pa, nga ti dako niya nga pasalamat sa kooperasyon sa mga sagay nun, kay ang pagpabakuna masyado ka importante aksiyonere ka. Matawhay ang police station sa siyudad ng Escalante, kag subong man siyudad sa Cadiz, kag sa siyudad sang Sagay aksiyonere. Maningaton mga balita, Total Big Poy Nulan, liwat lang gabigin ka kay Mami, nila Councilor Bambo, Poy Nulan,
veterana din namon nga councilor man ah. Ato pila kadlaw siya naman na total big po naman na mabulo sa kwan sa trono ni Mami ah. Amo gani abi ko gani kun mabulos na sa ganing subong galing kay kun si Mayor Banding pa sila niya. May last term pa si Mami ni kwan to Albic. Ay kasi kan term subong. Kasi kanya ko last term niya. Hindi pa may isa pa siya. Boso kasi kan term ni Nigre. Oo. Ati ubin pa si Mami kag do kapag pa man na kay councilor da pwede pa nagyapon ah. Ati Si Total Big Boy, hubin pa ba natin, gagata pa ng utoks na, maigo na makaretire si Mami, saan naman mabulos eh. Correct ko. Kung mabasi kung saan na makabulos na, basi, pero may ako na mapakapakadis. Abaw! Di kung ara na Total Big, bisa pa gani wala siya, wala pa siya da, ara gani. Gani. Total Big, Balo ka na. Kano balo da? Ayo di purma. Amo ni mga balita naton, madulong kini mga trio. Oh. Saton magkakasyon sa diin ka man sa Pinas Lambuton kasi amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Ba? Una sa balita, una sa aksyon ni Aksyon Roger Gutibig report sa Bacolod Aksyon. Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinag sa Roger Gutib Live Report gikan sa iya sining area of responsibility. May kami dira kay Lorna Umbao, kay Jacin Malunes, sa kay May Flores Alcantara sa Bago City, si Madam Uyen Colmenares, tama yun lang si Senator Neri Colmenares. Diri sa yung kay Kinji Blanca, ara sa Talisay, garantaw siya. Josepina Loxin na Hinirato, mayroon na nga pagparokoro kay Monteflor PD, kay Ibon Sir sa Germany, tami ay lang yung pamilya dira sa Morsya. Kay Manang Linda, kay Manong Mario Berdifrado sa may Florenceville, may gabigid, kay Carl B. Mac, kay Indayo ni Bilaong, sa mga Bilaong family dira sa aning barangay Paduco, may gabigid, kay Arbilo Veras mayong gabigid, kay Mary Vate Gonzales Serrano, kay Borgs Asa, para siya nagapaurok-urok man. Alin sa report sa area ni Aksyon Roger Gutib, sa Luanta ang 1st District, area ni Aksyon Nelson. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na Eric, mayang gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon, mayang gabi sa inyo tanan, sini nga mga tiniyon aksyon na Eric, bagugid lamang nagauntat ang ulan Ay, gali. sa aton sini nga area kag makahambal kita nga daw medyo mabugnaw karon ang klima sa kagabihon. Matapos nga sa dugay-dugay maulan, dugay-dugay mauntat naman aksyon Eric. Medyo matawhay kag ari ang pila sa aton sini nga mga natipon nga mga balita sa karon nga adlaw aksyonere kay na nagapatigayon sang isa ka bypass operation mga takna alas 11 sang aga kay na ang mga katapo sang Negros Occidental Provincial Police Office sa Philippine Drug Enforcement Agency sa pagpamuno man sang aton sini nga mga kapulisan kag subong man ang kapulisan sa syudad sa San Carlos sa bahin sa PIDEA nagapanguna diri si Agent GR Ispares nga nagapatigayon sa operasyon diri sa Maya Barrio Wakwak San Juan Bonifacio Barangay 5 sa syudad sa San Carlos kapin sa Mildos ang nakuha o kon 102,000 nga balor sa ginadudahan na Shabu sa ginpatigayon kay nang operasyon sa mga katapos ang PIDEA kag San Carlos PNP kag ang mga sospitsado walo ini sila tanan action Eric una dire amo ni si Nova Roas 43 anyos, babaye, may asawa, kaginaligar, drug den maintainer
sang droga dira sa may Barangay 5. Subong man, ikadwa diri si Emmanuel Pipito, 42 anyos, lalaki, soltero, kaga Pumuluyo, sang Don Juan Subdivision, Barangay 2. Ikatatlo si GC Caballero Jr., 36 anyos, lalaki, soltero, kaga Pumuluyo, sang San Juan Bonifacio, Barangay 5. Ika-apat diri si Rosendo Suaring, 56 anyos, lalaki, kaga ginakabig isa ka street level individual, Pumuluyo sang Hope Street, Barangay 5. Ika-lima diri si Edmar Yap, 31 anyos, lalaki, soltero, kag Pumuluyo naman sang Sitio Mabuni, Barangay Guadalupe. Ika-anom si Jonathan Artajo, 33 anyos, may asawa, kaga Pumuluyo sang San Juan, Barangay 5. Si Carl Nino Canoy, 34 anyos, lalaki, may asawa, kaga Pumuluyo sang Itzi Rigor, Barangay 1. Kag ang katapusan nga suspitsado nga nasikop sa aton sini nga mga otoridad, muning kawalo si Ronald Esclibano, 28 anyos, lalaki, soltero, kaga Pumuluyo sang San Juan Bonifacio, Barangay 5, sang siyudad sang San Carlos. Nakuha kag nakompiskar sila sining posisyon ng kontrol ang isa ka bilog nga ginadudahan siya nga gingamit nga bypass item, 8 ka bilog nga ginadudahan sasi nga ginadudahan siya sa ila sini posisyon nakuha, 500 pesos nga gingamit nga bypass money, 2 ka improvised toter kag iban pa nga mga drug paraphernalias na ginabulubanta nga nagalabot sa 15 ka gramo ang nasambit nga droga nga nakuha sa ila sa karonggid lamang nga adlaw sa ginpatigayon nga operasyon sang PDEA kag San Carlos PNP sa Barrio Akwak, San Juan Bonifacio, Barangay 5, siyudad sang San Carlos. Ining 8 karon ka mga suspitsado ang yaran na hunong sa custodial facility sang San Carlos PNP. Muning pila ka mga madulong naton nga balita sa karon nga gabi, Action Rex sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling, mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon na Roger Gutib. Aksyon na Sur Pateño gikan sa First District. Live report dira sa may Banwa sa Calatrava. May gabi dira kay Milili Oligo sang Barangay Tangob. Bao si JJ sang GNGO, Restobar ga monitor man. Bao si JJ sang GNG Restobar. Kay Maylin Galino da sa Qatar ara man siya. Sa Singkang Airport ara man si Velrico Naya. Si Toto Bendor ara man. Bendor may gabi. Utay Benedicto sa Victorina Heights may gabi gid. John Peter San Morin Flor de Lisa ara man siya. Sila ni Velrico Naya kag Lorna Umbao. Pa urok-urok man sila wa. Sa kay Toto Alex Montesa da, sa kay Toto Alex Montesa. Malin dira nga pag paurok-urok maninoy mae kay maninay Chare Salvacion da. Kay Bandoy-Bando sa Kabangkaran tamyo kay Buyet Tristar. Mama Betilaw, mamusta ka da? Manang Bekelaw kay John C. Lao, kumparing Nelbet Adlan. Toto John Bergjod, Philip Jod, Arken Jod, kay kumparing Jekyll Jod. Ihado Aljan, Nenek Laudra, may ngabigid. Mga pampoy sila sa may shell sa Binalbagan, kag empleyado, security guard sa Biscom Binalbagan. Abinagin si Miss Nora de Bebido kag si Mr. Leve Frias. Sa kay Paris Stephen kay kumari ko dira Angel Uya.
kay Hado Koiche, kay Toto Samuel Oy, kay Toto Chong sa Apple Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa kay Mr. and Mrs. Manino Jerry Ontiveros and family, sa kay 28, Mr. Roger Montalvo and family, aragid sila. Si Bob Francia sa Bilamonte, araman. Si Nato Escoltero sang SSS Kabangkalan, araman. Si Mr. Rio Bentampos, LTO Chief sa Bacolod, baon na araman nagapaurok-urok man. Pamati sa Action Night Patrol Program. Sa kay Marlon Posisyon, Engineer Marlon Posisyon, da may kabigid. Kag kay Engineer Arthur Norman D. sang Puente Villa Subdivision, Barangay Taculing. Kay Sermon Lopez, check attendance lang. Way guro kayo nakamonitor si Sermon Lopez ay pagmuno na mo ni Action dyan. Happy listening kay Anabic Palanog. May gabi dira kay Anabic Palanog sang La Carlota City. Gapa urok-urok man. Alin sa report ni Action Nelson, balos ka report ni Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Arlo, may gabi, please come in. Action Eric, sa katapusan naton nga interview sa kay Police Major Jigger Jimeno, ang outgoing acting chief of police ang Talisay PNP. Ini siya ang nagpahayag nga sa ginapatigayon nga kumilig checkpoints ang Talisay City PNP ang may dako gid ini nga impact bangod sa pag-trim down sang kaso sang kriminalidad, bangod sang pagnubo sini base man sa record nga ila sini nauyatan. Si Police Major Jigger Jimeno ang nagpahayag nga bangod sang kumilig checkpoints ini sila ang nakadakop sang duha ka mga persona nga nagabiolar sang kumilig gun ban in relation to Republic Act 9165 kag pangatubang sang kaso nga illegal possession of firearms diin sama-sami ang mga traffic violations amo ang malunsay nga masumalang nga problema sa mga katapos ang Talisay City PNP. Sa masunod nga semana magasugod na ang Operation Backlash suno pa sa kay Police Major Jigger Jimeno apang ang role sang mga kapulisan iya ini nga ginapahanomdom sa masami nga ini sila ang magaprovide gid lamang sang security kag hindi magupod sa pagpangkaka sa mga tarpaulin kay ang PNP organization sang Talisay isa ka organisasyon nga wala nagapartisipar o kon isa ka organization nga non-partisan kag wala nagaupod o kon nagatdampig sa kung sino nga kandidato o kon politiko. Sa kabilugan suno pa sa kay Police Major Jigger Jimeno ang Talisay naging matawhay nga lugar kag kung may ara gid man nga grupo sa mga tao nga bagatublag sang kalinong sa nasambit nga syudad ini sila ang preparado kag may ara gid man nga mga contingency plan nga pagahimon. Si Police Major Jigger Jimeno ang outgoing chief of police ang Talisay City Police Station ang pagabuslan ini ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan nga head sang community o kon police community relation office ang Negros Occidental Provincial Police Office. Sa dugang sini yari ang pahayag ni Police Major Jigger Jimeno sa interview sang Action Radio. We have 2 checkpoint conducted per day. So per day may ara kita nga checkpoint duwa gini sir ka activity daily. So ang resulta niya ni sir dumayo man no nakita naton nga daw na minimize nato no ang commission sang crime. For the period for information of everybody may ara na kita kaduwa nga nadakpan sa gun ban. Okay. Pero ini una joint operation naton sang CIDG. And then ang isa sa pagkandak naton sang bypass. So nakuhaan man naton sang firearms. So ano lang nato no sa mga nagpalamati naton
So aware kita pag nadakpan kasubong sa armas, duwa gid ang imo kaso. So violation sa illegal possession of firearms and then ang gun ban violation. So duwa gid na separate case ang ipahal sa imo pag ma-violate mo na. Action Eric portion lamang inasagin pahayag sa aton interview sa kay Police Major Jigger Himino, ang outgoing Chief of Police ang Talisay City Police Station. More interviews and details sa aton interview sa kay Police Major Jigger Himino mabatian sa pinaka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, di ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Arloticar. Reporting live gikan sa 3rd District. Magabalik ang Action Night Patrol. Dugangan ta ang aton nga mga aksyon balita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami di alos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo dari sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tawalagad this time i-check na ito sa Patrol 2 Cruiser Patrol. Balikan tang final report na Action John Diaz sa balik niya sininga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Action John sa balik report, Chris Kamak. Ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental nagkasamaan sa isa ka bypass operation kay ina sa area sang San Juan Bonifacio, Barangay 5, sulad sang San Carlos, Action Erico Sarin. Na-recover doon nila masulosobra man ni 100,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuan shabu. Dakop na rin mismo ang ginakabig na drug den maintainer kagamo man ni ang subject sa bypass operation naging kilala kay Nova Rojas. Nova Rojas Action Erica. Ang pito kay Manpangan nagladakpan kay walo ni sila tanan. Amo Sanda Emmanuel Petito, Jesse Mingawan, Rosendo Suaring, Ed Mariap, Jonathan Artajo, Carl Nino, kag Ronald Escribano. Ining silang walo, ara mismo nagtuwad sa sulod sining isa ka drug den sa ging kasaang bypass operation. Na-recover sa bypass operation ang siyam ka mga sachet sang ginasuspetsuan shabu nga ginabulmanta nagabugat sang 15 gramos kag may estimated market value nga 102,000 ka pesos sa Action Erica. Nakuha man ng 500 pesos ka maning bypass ka money, duha ka improvised scooter kag isa ka disposable lighter. Ining walo karon gindala na diri sa PDNG office sa may barangay Mandalagan, Surad sang Bacolod para sa nagakaigo na disposisyon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasiring sa totalan nga magka-aksyon sa ring ka nga bahin sang Pinas laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Patrol 2, may kapidira kay Toto Benji Locsin, isa man sa agresibo kag mapisa namon nga tanod sa barangay Panukoya. Toto Benji Locsin, sa kay Manjo Arnejo, kag kay Madam Josie Cañete Pateño. Tay ayaw ni Action Nilson Pateño kapula-pula paglis madamo. Sige kiss me goodbye, kiss me good night. Sa liwat pagi sini kabaron na Action at Patrol program makatako temporaryo. Balik ini buwas Biyernes. Aton sa lima patrol yun at report sa action nga napalagad karong gabi. Action Nelson Pateño, Arlo Ticar, Action Roger Gotiv, Action John Diaz, back to back sa ato kapiloto Action Nino Bugina. News Center Action David Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Balay Tarong sila sa bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kala sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong, ang yung lagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines.
Mga kaaksyon sa tingang kabayan sang Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.